Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your Anchorman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 57. Ayong gabi, kalimutan, welcome na sa pagpangalagad ng Aksyon Firing Line. At this panamantaran ko ang tanay lakas ng panahon with Sir Gani Republica sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dan, may gabi dira sa imo. Sir Dan, angan-anganon sa si Sir Gani Republica, abi, sa sinigang mga tiriyon, mga ka-aksyon, kay halinsay na sang aga tugtog sa sinigang mga tinion, medyo ulan-ulan pagkatapos may ara sang mga madlos nga kuyok sang hangin, mga kaksyon. Ano bala ini? Ano bala ini? Kamalukang ginakordam na subong ang Negros Occidental kung may ara ganis sang ulan kag hangin ang paminsaro sirina si bale last-lasto na naman kita, why pa kita naka-move on. Maybe siguro this time available na si Sir Gani Republica. Sir Gan, may kabidra lang mo. Okay, pakicheck lang dira sa studio. Pakichat lang kung available. Kung hindi mga kaksyon, sa tunsriga pangpangalagan. May nag-hagwat sa kiyap na linya. Sige, Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 57 na sa tunsriga pagpangalagad. So kung alanganin ng aton silakat ng panahon, wala sang problema. Okay na lang, duro diretso kita, para sa aton siling pagpangalagad subong iyang gabi, mga kaksyon siya muna. Sa aton siling mga utod, ginagapuyo sigad sang baybay, sa inalom sang taytay, hilid sang kasuban, kagabagisan, alerto lang, 24/7, mga kaksyon. Sige, anyways, bukas na aton siling Facebook page para sa inyo siling mga minsay pagya sa Aksyon Radio Bacolod.com.ph, sa web naton, YouTube plus ang Twitter account, mga kaksyon. Anyway, sa isa Aksyon, Bryan, Morden, on board na. Tugtog na sumayin ang tak na siling gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan, mga kaksyon. Ano ba lang mga dalagto nga balita lokal, mga legal linagumba nga mga balita kag mga kaulumol nga mga balita na dapat natong tutukan sa aton siling pagpangalagad dito ya sa syudad sang Bago, mga kaksyon. May ara pa sang mga bagito yaho ang nagkaladaktan nga nagasakay sa motorsiklo kag may bitbit iya nga shotgun. Mga kaksyon, ang shotgun may unod nga anom ka mga balas ni nga wala pa nakalupok, mga kaksyon. Suspriyaga, bati 18 kag 26 anyos nga magpakaisa. Dira gini sila mang New Year sa sunod sang custodial facility sang Bago PNP, mga kaksyon. We don't know kung gad-gad nila. Ngayon sila ang nagsakay-sakay sa motorsiklo iya nga may dala nga armas sa luthang nga wala sang mga dokumento nga ginpresentar nga allow sila nga magbitbit sini
sa mahambal na ito maka-aksyon na pampubliko ng mga lugar. Kaya subong nakasuhan na interest na ining duha ka mga magito maka-aksyon na may bit-bit nga shotgun. Sa ibang pangabalita, diri sa probinsya sa Negros Occidental sa gihapon sa Dokpo, kabalo ka sa mga putod sa nga mga kapulisan, may ara man sila sa ginatawag naton nga New Year's break man mo. Labilagin ko ng imo sini nga off na tuunan abi nga New Year or manog New Year abi di buenas kagid iya. Kaya pwede ka na makapauli sa inyo sini tagsa-tagsa ka mga lugar kung taga-diin man ka mo, provided mga kapsyon nga inang ginatawag naton iyan nga mag-report ikaw dito sa police station nga dito ikaw magapauli. Kay gali mga kapsyon, ikaw unkol ka man sa gihapon, no? Kondin ka nga lugar. Kag may mga abiso, may panugyan, ang aton sini kapulisan, nga kung way gid man ka mo duty, abi kulukalma lang. Ang iba nabi nagasating-shocking, gina mo, kumadong dumanyo, mga pila na katuig na kaligan, sa norte nga bahin sa probinsya, may kinagamo nga nagluntad involved being ato sang pulis nga may napatay gid ato makaksyon. Ato man to celebration ang natabo na ginatbuhanay or lutanganay mga kaksyon. So kabay pa nga balikawan inaluwat kay hitabo kay ang profesyon tabala abisan pa nga ni civilian ka bagong tuig may nagkalamatay sa inyo sini nga pamilya mga kaksyon. Ang balita diri sa Bacolod City Police Office check kay nasang Aksyon Radio ato kagabi balang minor de edad balang nakiruhan pinuway paginto may akuan naman okay naman to siya pero akuan nagtawag sa kon anong hostisya nga mahatag sa nasambit iyang biktima mga kaksyon. Check taman karon ang mga dalagko nga balita gikan sa syudad sa Bacolod with Action Dane Salazar and balita karon sa Kapitolyo Provincial. Grabe ho sa probinsya kay pagabaklan sang sin o kon atop ang tanan nga mga na igo or apektado sang ginatawag naton mga kaksyon nga Bagyo Udet, no? May preparation na masubra sa 50,000 kapanid iya, no? Sang sin mga kaksyon kag iniipanagtag sa mga na igo ni Bagyong Udet. That's why kung ikaw isa ka biktima kadto ka gida sa imo sini nga barangay kapitan kag magpalistagid kung ano nga mga listihanay agod madala ikaw sa tagtaganay sa sini nga ayuda gikan sa gobyerno mga kaksyon. Sige, amo na mga balita iya sa lokal nga dapat atong bantayan dugay-dugay kag temprano pa karon magonsiho na kita sa Department of Health Western Visayas kung ano ang preparation subong sa mga hospital sa bugos nga Western Visayas. May angot ini sa palaabuton nga pagselebrar sang bagong tuig. Kapag intindi ko dire, ara na sila sa code nga white alert status mga kaksyon. On standby na sila ang mga nurses nila, ka mga doctors nakaplastar na. Kag ang industry nga mga nurses man nga out of duty abi on call man sila anytime if needed mga kaksyon sa kasagsagan sang New Year celebration ini bantay nila ini sa Loktanaya sang palupok nga may mga tudlo kung kaisa nga kalalukpan. In fact, sa eksklusibong interview sa Aksyon Radio Bacolod earlier, according sa DOH mga kaksyon, may GC size na sa mga individual dire sa Western Visayas ang nagkalalukpan. Wala pa na New Year wala pa na New Year. Nag-umpisa pa lang kita. Ang iba dire may taga Bacolod, tag Negros Occidental. Ikalaway man ang bilangan ng bulan tuig kita. Nagbululag man ang mga katudloan nyo dira kundi kasubo man mga kaksyon. Sige, ratsadahon talaga karon nga mga balita mga kaksyon sa balita lokal. Manglugayawon ko di anay sa mga dalan ko nga balita iya sa national kay sa Enero 7 atensyon sa tanan nga mga politiko nga ginahulat amo ang paglitika.
ang ginaulat kung sa naman umpisa ang kampanya o nung ibang dira sang nagligad ka na tinuwig ng kampanya raman, pero basi nalipat ang kampanya nila sa Enero 7 mga kaksyon, according sa Commission on Election, ipagwa na ang pinal nga listahan sa mga kandidato halin iya sa presidente, vice-presidente, nagapapiling senador, gobernador, kongresisman, board member, mayor, vice-gobernador dira, vice mayor, konsihal, mga kaksyon. Ina sa Enero 7 na ina ha, sa national and national elections, mga kaksyon. Sunod, diri sa kay Mr. James Jimenez, ang COMELEC, mga kaksyon, nga kabay pa, no? Kabay pa nagalapom, ini sila, ang full body, mga kaksyon, maka-resolve sining mga kaso, may mga cases, dira nga cancellation of certificates, may ara mo, di ba? Si subong amuning nadugayan sila, pinaran kabilog ang nag-file sang COC, no? Before sang date target nila, dapat nga mahitso na tarantanan. Kaya para pagbutang sila sa baluta, mga kaksyon, hindi namang sinala pa. Kabalutang ang i-print sang COMELEC, mga kaksyon nga baluta, kung way ka mo kahibalo, 60 million plus kabaluta. Imagine mo na, kung may sala, dira nga isa, liwaton mo na iya, hindi man pwedeng i-reson mo lang sa lapis da nga Monggol. That's why nga panigurado ng ila iya nga pagbutang sa mga ngalan sang ila sini nga mga nabutang na nga mga kandidato, mga kaksyon. Kundi na subong sang disqualification case against file sa kay former Senador Bongbong Marcos nga nagapapiling subong presidente, ina siya way pa na ma-resolve ang disqualification case nga ini. So, sunod din sa kay Jimenez, mga aksyon, bisan may disqualification case ini siya, ilakit ini siya gyapon sa listahan. Ay, makapanimaho ito sa hindi man. Pero itong mga cancellation of certificates sa goods na to, no? So, while nga on process pa, itong disqualification case against BBM, tibutanggit siya direya sa baluta. Ang hindi ko lang galing na-explicar if in case gidman, no? If in case demand nga ma-disqualify siya, although nga on my own opinion, kan parang awan iya, sigurado ko malabo, matabo ang disqualification kay BBM. Bot lang ko na sa sistema. Sila hindi ko ma-explain na, no? Ina prediction ko man lang ina, we don't talk about prediction yung mandira, pero do ka alang-alang may tabo ang kaangay ng mga para ang ginahimaw sa iba nga iba disqualify ini siya. Sige, tulat-tulaton ka na. Maagi pa man kita New Year. Ang pagkatapos ang New Year nga ini, grabe nga celebration sang aton sa nga mga politiko nagapapili subong kag celebration man sa mga butante kaangay sa inyo dira nga naga-monitor sa sila nga mga tinyon. Kay amo na ning simpo na makabalos kamo sa mga tamaran nga mga opisyales. Ginasulit-sulit ko ginaya. Why ako nahuya? Wala ako nahadlok maghambal nga amo na ring panahon nga pangpirdihon ta sila ang wala pulos nga mga opisyal sa gobyerno kung makapungko na. Islang ta sila pang mas deserving iya nga mga politician subong nga lantaw nyo maamuning makabulig sa aton in the future, mga kaksyon, no? Imagine mo na, aside from the president, mga kaksyon, and vice president, 3 years ini sila nga magpululong ko, no? Halin sa kongresista, halin sa mga representatives naton down to councilor, 3 years nga magpungko, nga kung wala man ang performance, kadway man ang pulos, kita man ang yapon ang magaantos. Sa mga siguraduhon nyo ang pagbuto. Ang balilagani, ang katabo, kwarta kontra dugma. O, doon ka budlay mo na, doon kayo may kantaw sa una mo nga kwarta versus dugma mo. No? Nga mo na ba? So, ginpili, ginto ang kwan, ang dugma, galing ginutom, kay way kwarta. So, ang mayo guro, matulong mong kwarta, bisan wala ka dugma sa iya, kay hindi mayo performance niya, matuna kay ginatag sa imo,
butuhon mo gyapon ang nagakaangay nga bulutohon mga ka-aksyon. Sige, aton mga sort of advices malang ina. Pero kabalo ko mas may ara kamoya sang tugalingon nga paghuna-huna dira nga dapat amo na ang inyo sini nga pagasundon mga ka-aksyon. Ang ibang nga balita, si Bagyong Udet gin-check to niya kay kabalo ka isa ni kadako nga tragedy diri sa aton sa Pilipinas sa sini nga mga sinimana. So kay Presidente Rodrigo Duterte hatagan sang kag 5,000 pesos ang kada pamilya nga na igo ni Bagyong Udet mga ka-aksyon. May pundo na siya nga nakit-an nga dito abotong kuhaan agod ipanagtag sining nasambit nga mga pamilya nga kini. Nagakaangay gid man nga ibalik tani sa ila ang tax or mga taxes naton. Kasi may dululigan ang tax naton ibalik tani sa ila, hindi man nila gusto. Sino man tunto nga gusto iya nga magpa-wasak sang balay mos bagyuman. Gali kay ara na gid man ini, hindi pa gid man mapunggan. Piling 5,000 nga ini, ipanagtag tagin ini. No? Mga kapitan da, ginapa-aksyonan ta kamo, ihatagin ang 5,000 ha. Hindi pagulat ta nga basi magtalang ng 5,000 para sa mga pamilya nga ini, kag mabagyuhan ka sang 2 por 2 da kapitan ha, salihog lang. Kag hindi ta magpalapit sa luwag sa sini nga mga panahon. Kay kinahanglanon ini sa mga utod ta, nga nagkalausdang ang puloyan, nagkaladulaan sa pamilya, kasapatan, pananom sa liban sa nga palangabuyan, bangod sa Bagyong Udet mga ka-aksyon. So kay DILG Secretary Eduardo Anyo, ginaplastar na subong ang guidelines sa pagpanagtag. Within 15 days mga ka-aksyon, dapat mapanagtag na ining nasambit iya nga ayuda. Kag mga bulig diri, amo ang Armed Forces of the Philippines and Philippine National Police mga ka-aksyon, agod mas madasig kag maayo kag diretso sa bulsa sang publiko nga nasalanta sang Bagyo ining 5,000 pesos. Ang presidente gani nakamuno mantuligan gadlaw nga may 10,000 dapat ipangatag sa mga performer nga mga empleyado sa gobyerno. Do kamayo ina nga balita, no? Sige. Diri kita bala sa COVID, no? Kay subong adlaw si COVID-19 cases subong sa Pilipinas, subong adlaw naglabot sa 421 mo sumaka ba kahapon na sobra 300 na lang ini, no? Kag ang aktibo nagapabilin sa 9,750. Kag ang patay mga ka-aksyon nagdangat ba sa 51,213. Mao damo na, no? Sa pungsod Pilipinas. Kag ang vaccination mga ka-aksyon drive nagapadayon most likely dito sa Luzon area nga wala gid na naigo ni Bagyong Udet. In fact, according sa data na din pagwa sa aton sining authority mga ka-aksyon, may ara na sang 47.86 billion ang fully vaccinated naton nga mga utod na. No? So 62.5% na sa target population. No? Medyo duol na lang kita o lapit-lapit na lang kita sa aton sining target population nga dapat makuha nato ng herd immunity mga ka-aksyon. Ang nakaagom naman sa first dose mga ka-aksyon, yara sa 60.81 milyones na ka-Pilipino. No? Sa din, 78.83% sa total population. So, subong mga ka-aksyon, ang pungsod Pilipinas may ara sang 202 ka milyon ka doses sa mga ka-aksyon ang nakuha natin nga bakuna. Sa din, ang na-administer dire o kung ang na-inject na sa aton sila nga mga utod, yara na sa 106 milyones na ka doses mga ka-aksyon. Sige, padayon lang kita kay ang indication, ang patimaan, kag makit-an tamarang sitwasyon nga bangon sining bakuna nag-die down gid man ang kadamuon ni COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas. That's the reason why nga ara kita sa alert level number 2 subong, and we can celebrate medyo malingaw-lingaw kag basulusadya sining pagsulod sang bagong tuig 2022 mga ka-aksyon. Ang masubok nga balita diri kon sa bugos nga kalibutan iyang COVID-19 ang pag-apalan kay ang patay mga ka-aksyon sa bugos nga kalibutan subong iya swerte iya
yara sa 5,422,912. English ko para mas maintindihan, 5 million 5,422,912 na ang patay sa bugos nga kalibutan. Grabe ang halit ni Odette, no? I mean ni COVID-19, ano? Kag ang nagapanguna diri amo ang USA nga may ara sa 839,429 ang patay. Nagapangadua diri Brazil nga 618,575. Ang India may 480,290 ang patay. Ang Russia naman may 305,155 kag ang Mexico naman 298,819 ang patay. Ang iban diri tag 200,000 man. Way ko na lang gindalawag iti sa damuon or sa kadamuon sang pungsod sa bugos nga kalibutan madamo mga kan top 5 gidamang ang gimension ko diri nga may pinakadamo nga patay ni COVID-19 mga ka-aksyon. Ano? Sa gihapon ang aton sila nga panungdom ang tanpabakuna, ang physical distancing dira, face mask sa gihapon. Although diri sa Pilipinas, we are allowed na nga or allowed na kita nga maglagaw nga wala sang face mask. Pero kung meron ka man ang face mask na why mo na gina-discriminate. Okay kay gidya makalagaw nga may tabon ang dahol nawong mo dira to secure your own kaugalingon mga ka-aksyon. Sige. So much for that. Sa aton sila mga balita sa national so far, nakapokus sa buong gobyerno ta sa UDEP kag sa buman sining COVID-19 mga ka-aksyon. Sige. Aksyon Radio po Open Standard Time last duty size na sa aton sila nga pagpangalagad. May aksidente sila nga hapon na dili sa may talisayo. Daw may ara gid sang fatality, ano? Ay nano nga sitwasyon ini. Nagpabilin gisa sa 2021 check kani karon patrola so sa detalye ni mga ka-aksyon. Sige. Ang bagong tuig Biyernes sa gabi, no? Biyernes sa gabi kay ang December 31 is Friday and I am pretty sure nga ang preparation subong sa mga utod sa bongga. May mga lechon, preparation sa mga palalaron dira, spaghettihon dira, suman, ang yelo na black nga may spaghetti antog sila ano, Valenciana, maaw sa pagkanamiton, ano? Ang mga lechon manok, dalagko nga mga isda dira, mga gaging gusto man ako ba, no? Pero mga ilimnon, hindi magtatama ang mga tambok Poriagaba, no? Ginakadlaw ta na lang kayo daw hanggang tulok na lang kita sa mga mananamit ng mga pagkaon. May istorya na gani mga kaksyon nga sang bataon ka pa, gusto mo magkaon namit, hindi ka kakaon, kay wala kayo ng bakal, kay wala ka pa income nga imong nga kwarta. Daw na bla, no? Imbes ka nakaubra ka na, pagkatapos gusto mo na magkaon namit, na may kwarta kayo imong bakal, hindi ka naman kakaon namit. Kaya nga, gintap na ka naman sang doktor. Bawal amoni, kay high blood ka, bawal ka amoni, kay may ginabatsyag ka sa imong nga arthritis ni. Kag iban pa. Kung isa daw kambamang bagay daw, hindi patasaw. Pero kung isa kaon din, bahala na. Antos ginagmay. Speaking of aksyon, mga kaon-kaon ngayon So Friday night, imprano kami nga plastado na given mga kaksyon na pagkabuhat Saturday, most of us wala kasang trabaho sa panggobyerno, sa mga privado. December 1, gitman, December 1, iniro uno, tingway gitman trabaho. Enjoy ginaya sa gabi. Hindi malikawan mga kaksyon, nga part sa tradisyon sa ngaton siring kabuhi diri sa Pilipinas, amo ang magpinalupok gid. Amo gid ang magpinalupok mo. Now, ang problema sa Pilipinas is then mga kaksyon, ang pinalupok nga nagkalabilwa ini mga kabalagko. Kung isa pagbulag tuig ang imong kabalagko, ay may nang imong tudlo niyo, amo na lang nabilin
no? Tatlo sa piyak, or ini nagtiwalwal na ni, bangod nagpalupok ikaw nga nakainom. Amo na ko kaisa mo, ang pagsindi mo dira, kita mo na sakon nga live dira sa Facebook, pagsindi mo sa libintador, imbis kang haboy mo ang libintador, ang sigarilyo ang ginaboy mo, binutang mo sa baba mo, ang libintador sumigabong, nagwilwig ang bibig mo. Ngayon kung wilwig, kaya maayo ka na, patinggal ko mawasak, ina karong bibig mo, dapating ilog mo, yan na lang ang sitwasyon karon. Now, ang aton sining hospital mga kaksyon, worting panugyan nila sini mo. Hindi man ni gustong hospital nga sagis na ka bulong sining mga nagkalalukpan, kay pwede tani siya ma-prevent actually sa mga utod ta nga hindi ka magpalupok. O kung magpalupok ka, dapat hindi ka nakainom. Pero why ka man ginabasol nga nakahalos na nakainom, no? Kay damo sa nagkalalukpan, nga kumplito pa man ang una-una. Kuwan lang gid, disgrasya lang gid mga kaksyon. Ang Hospital Subong, ara sila sa code nga white alert status. Tanan nakaplastar na, tanan may ara na sa area nga initanan para lang sa mga firecrackers, iya nga mga insidente. So may COVID-19 kita Subong. Ang ibang na ginahadlokan, kasi nahadlok ka mo dira, nga nalukpan ka mo, hindi ka mo magpa-hospital, kaya basi i-swab ka mo sa COVID-19, sigurado ko ibang ka paminsar, ginamo, may man nga paminsar, para hindi lang ka mo magpalupok, kaya basi i-swab ka mo. Amo hinabi, no? Pero pag-intindi ko, hindi man ka mo pag-i-swab, may ara sang line of questioning gira, pag-abot mo to, hindi ka papagbulngon dayon. Lain sa una nga pag-abot mo to, gawawaw ka kay ang ibong nga katudloan ni nagkalatangtang na bubuan na dayon tubig sa doktor kakugasan, habunan. Subong ya, dira ka lang anay sa gwa, himang kuton ka anay, kung may history ikaw sa COVID-19, din kahalin, kasi may ara siyang positibo sa panbalay mo to, nahilanat ka, etc. about COVID-19 cases, mga kaksyon relation, ipamangkot, ano na sa imo. Ibisan ang kamot mo, na nagwilwig na, ang awong mo na dislocate ng mga ilong mo, hindi ka na yun masapakan sa doktor o nurses nila, kaya ipamangkoton ka paanay parte sa COVID-19. Hindi normal ina, hindi kas nababasol kay trabaho nila ina for protection sa tanan. Now, actually, tonight gusto ko interviewon ang doctor from the Western Visayas. Hindi siya available, so nag-ayo kita na mag-interview mas early kaina. We have back action si Dr. Via Kabir Natalaray sa DOH. May connection sila sa preparation and then anong panugyan niya sa publiko. Sa Aksyon Radio Bacolod, anong mga preparation na subong sang kwan? Sang DOH diri sa Western Visayas sa bagong tuig sa mga hospitals? So, last December 20, may ara kita memorandum no nga code white alert na aton nga mga hospitals in preparation sa aton nga iwas paputok campaign. So, nag-start niyang aton code white alert December 21 and up to January 5, 2022. Mm-hmm. Ano na siya maghambal sina Doc? Anong kakatabo dira sa hospital? So, gina-remind nato ng ating nga mga hospitals no, to have their preparations sa ating nga mga medical equipment and of course sa ating nga mga tinawo no, sa ating nga mga hospitals na on standby kita in case ng mga emergency kita related to our fireworks injury. Mm-hmm. May ano na siya Doc, ang mga nurses naton on call lang sila or obliged sila nga mag-duty sa mga naka-day off? May ara din na sir no nga naka-duty during our code white natin nga period, and then kung kailangan to give sa additional manpower no kung damo kita mga cases, may ara kita mga on-calls natin nga mga healthcare providers. Okay. Doc, amo na may nagapamangkot abi way man ginapangayo. For example, abi nalukpan siya no. Pag-abot sa ospital, kundi sumundo gina-require ang mga swab kuno ng iba na hadlok basi hindi na pagdalon sa ospital. Iswab pa ni ang mga victim. So may aya kita sir no designated areas for our
fireworks-related injuries natin nga mga cases, kag may ara man sa aton nga mga hospitals nga COVID-19 natin nga mga symptomatics natin nga mga patients. So separated na sila dapat, no? And of course, no, dapat may ara man kita symptom screening kag exposure screening sa aton nga mga patients nga nalukpan. So dapat, no, pamangkuton natin kung may COVID-19 symptoms pala sila or may exposure sila sa positive case para since ang aton nga swabbing subong is symptoms based and exposure based para ma-isolate sila dayon kung ang aton nga mga nalukpan nga mga or victims ng aton nga fireworks related injury is may ara symptoms of COVID. In short, normal nga mga questioning abi regarding sa COVID-19 pero hindi magrumaglabot sa mga swabbing. Depende siguro, no, sa situation nila, kung Doc, may no? ara symptoms or may ara siya exposure sa COVID-19. At least madula ta balang mindset sa mga utod ta nga pag-abot dayon sa emergency swab kadayon kay muni mo na mo na mala, Doc, na siguro na experience niyo muna before, Doc, no, nga mga istorya. Yes, sir. Dapat importante lang, no, kung magkato kita sa aton ng mga health facilities, nag-practice yapon kita sa aton minimum public health standards and of course ang aton nga symptoms and exposure naton nga screening. Doc, as of today, halin sang mga December 1 or kung ano may tali kamo dira, may mga injuries na gidman kita, Doc, sa palupok dire sa Western Visayas, most especially sa Bacolod kag Negros. So, as of December 21 to December 27, may ara kita 2 reporting units na ang ating sentinel sites, ang ating mga tertiary hospitals, ang ating mga non-sentinel sites, which is our district kag RHUs nato, no. So, may ara kita 9 cases per sentinel and 7 per non-sentinel natin ng mga sites. For total of 16 for the whole Western Visayas. May 1 case kita sa Aklan, isa sa Capiz, 8 sa Iloilo Province, 3 sa Negros Occidental, 2 sa Bacolod City, kag isa sa Iloilo City. Ay, okay, ano. So ano ni sila, Doc? Mostly ang mga age nila, edad nila. So, sa 16 natin na cases, 13, no, or more than 80% ang aton nga below 18 years old or aton nga mga minors. So, aton gid gina-emphasize sa aton nga mga ginikanan nga bantayan gid ang aton nga mga kabataan nga hindi sila dapat mag-uyat or magamit sa aton nga mga palupok. Okay. Doc, I'm pretty sure may aragin man po pamangkot. Mostly sa ila, paano sila nalukpan, Doc? Hubog or ining kabataan, wala ideya? So, ang atin nga involvement, no, gina-classify na natin as active or passive. So, kung nagpalupok and ang passive ya either nagatantaw lang siya or naglabay lang siya. So mostly, no, sa aton nga mga kabataan are active ang involvement, meaning sila gid ang nagapalupok. Okay, grabe, no. So mostly every year, Doc, amo ginapirmi, Doc, no, mga kabataan damo ikumpara sa mga may edad na damo sina. Yes, sir. Oo. Sige. Doc, ang imo panugyan, at least ining GC size, hopefully hindi na madugangan pa before mag-end in 2021, Doc. So again, ang aton nga Department of Health no nag-a-advise sa aton nga publiko ilabi na sa aton nga mga ginikanan, no. Kaya ang aton usual victims, ang aton nga mga palupok, ang aton nga mga kabataan. So bantayan, kaglikawan gid ang paggamit ng palupok sa aton nga mga kabataan and then give them safer alternatives, no, like ang mga alternative naton nga merrymaking nga noise tools, pwede man tambol, no, busina or pagpatunog sang kaldero or tamborin or pagpatukar sang music, no, sa New Year. And then let's have a safer alternatives luwas sa aton nga palupok. Sige, with that, Doc, salamat gid, no, dire sa imo sining nga serbisyo sa Aksyon Radio Bacolod, Doc. Maayong gabi dira sa imo. Mabuhay kita, Doc. God bless. Good evening, sir. Thank you. Thank you, Doc. Okay, inyo na batiyan si Doc Bea Natalaray Makaksyon sa DOH dito sa Western Visayas. Nakatutok kita sa Bagyong Udet, likong sa aton sininga ihibalo, may ara sang 3 ka mga biktima sa palupok na sa probinsya sang Negros Occidental, kag 2 diri sa syudad sang
Bacolod, mga ka-aksyon. Imagine mo na, muna ka-delikado. And then, si problemas pamilya, gasto. Kag kung nadula, ginang tudlo mo na, kundi kulang na karon kalaway man tulukon. Hindi na kompleto. Ano mo na abi. So, si paghalong din kita, mga ka-aksyon, sining tulupalupok nga ini. Matian nyo man to, ang panugyan sang doktor, instead of palupok, may pinaltuganay kamuda sang ulo, hindi kidding aside, paltuganay sa mga kalaha, kalbiro, di nyo lang pagpataming nga magkalabuslot, iningaway na kamo ganito, ano? Slight lang, na medyo maggahod-gahod lang ang inyo sining balay para maglaya sa ang mga masamang espiritu, mga kaksyon. Sige, pagbalik na ton karon, check na ton ang balita gikan Kapitolyo Provincial. Atensyon sa mga naiguan ni Edith, may bago nga or may nga balita para sa inyo. Pero gina-endorso pa na yung mga aksyon ang Evergreen. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name yung amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87.
ang News and Public Affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamo isa nagdamo dito. No? So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Na masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pangbuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Naku sa respeto ko sa ako na. Dapat ka malang respetohon, ha? Kakagid no, no? Naman ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapaka
amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYAZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iya karakter. Kag na siya magsinika nga Jack Balaan Virador, aral sila sa palibot nato. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYAZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV number 1. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag ng station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na gina pangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o pwini preparar dira ang may mga cellphone program. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV number 1. Magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Kinikilala ang DYAZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition.
This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalin sadto tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala pa po kasi nga tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan ang gawi mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala utos sa kanginan. Amo na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluwanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man, sa bilog nga Baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang ginhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan nga mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Action Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan. Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Kagkaron, ang inasaulog sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ay kasi 52 katuig nga madelagon nga pagwaragwag sa kahanginan. Amon ginapasalig nga amon panindugan ang panindugan sa paghatag sang patas, garantisado kag matutuod nga serbisyo publiko sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Salig kamo mga kaaksyon namon nga mga tagpalamati nga kamo ang sentro sa amon nga serbisyo. Kag kami sa Aksyon Radio Bacolod ang bahala sa pagdara sa mga balita kag kalingawan subong kag sa masunod pa nga 52 katuig. DYEZ Aksyon Radio sa ini ang Ilon Nilavia Mataksyon gikan sa Kapitolyo Provincial. Tamyawon tariya na yung mga utod sa nga kaina pa rin tutok sa aton siri nga pagpangalagan. May gabi lang kay Connie Laparan, ginatamyaw lang ang family Laparan, Labanyego, Esparisha, and dira sa may DSB, mga kaksyon, God bless padrasing mo. Si Yvonne Bouchier Araman, Christine Ninies Villalubos, Vanessa Mayo, Veronica Santillan Manukan, Angela Gayundato Castillo, Monitor Man, Merry Christmas, Madakan Advance Happy New Year. Leia Younger Esquivel, Monitor Man, God bless. And, okay, sige. Si Kuangeli, si Gayundato, to taga Barangay Pilisa, Bangga Totong.
si kumari ko Grace Poso, nag-monitor man. Amba niya, yes, gid ay diri sa amon, gamay pa kami, kaldero, kagluwag, kanami isang sounds, kag mga lata, sudlan bato, gagmay, daw tamburin man kumusta lang dira, no? Parang sa kuwana, sa bagong tuig nga dili dapat man palupok pa. Maglampusanay na lang kamuda sang mga manahon na bagay. Hindi ka mo yung maglampusanay sa lawas nyo kay magkalabal nakap na. Jen oy si Sir Ariman, ana sinuro, kag ayo lang ko, hindi ka mo magpalupok kung may mga armas luthang ka mo na nga ginatago-tago, ha? Kay base maka sa labas, makamuda sang mga inosente, ay, huwag pulos ina, no? Si Maria Teresa Pilinia, Araman, nag-monitor man si John Serna, habang niya, ayos action Bryan, upo, di ko na sa ino. Sige. And Araman si Ali Faith, thank you again. Si Nilitinia Fiel, Hil Javier, nag-monitor man, Merry Christmas man, God bless man sa imo. Virgil Tinda, nag-monitor man, si Material sa Sirin Home, salamat again. Si Nizet Alunan. Ang ibang balikan ko karona, sa atong siring pagpangalagan, because sigurado ko sa Aksyon Marlon Hinovia, naka-preparar na sa sininga mga tinuon, no? Tinbre lang dira sa studio, please, if good na sa Aksyon Marlon Hinovia, para mapasulod ta siya. While waiting, kita maka-aksyon ang Aksyon Radyo Bacolod, was aga-aga pa sila malumpat. Magdulong na ang Aksyon Radyo Bacolod sang mga donasyon nga din-donate man, no, sang aton sila nga mga kauturan nga maukod nga mga tagpalamati, mga kaksyon para sa mga nabagyuhan nga udet mga kaksyon. No? Sige. Ang mga balita with Aksyon Marlon Hinovia dulong sa D3 Bayo, doon nga proteksyon sa kaugalingon. Aksyon Marlon, may gabi. Aksyon na kaya mayong gabi na akong na ng istorya angot sa pagsinakaay sa presyo sang nagatangaw ng balaklon diri sa Negros Occidental. Resulta sang sining halit sang Bagyo Odette man kahapon. Ang Provincial Price Coordinating Council kon PPCC nga nagaserbi bilang chairman dira amo si Governor Bong Lacson nagpatigayon sang pagsinapol. Dito naisugtan nila ang pagpasar sa isa ka resolution nga nagarekomendar kay Presidente Rodrigo Duterte na kung pwede ipatuman ang price ceiling hindi lamang sa ginatuwag basic necessities kundi pati na sa prime commodities. Ay kung patunuman nga sang nag-issue si Governor Lacson sa executive order nga nagadeklarar sang state of calamity sa Negros Occidental, automatic na ang implementasyon sa ginatawag price freeze o price ceiling sa basic necessities. Pero why malaki action Bray ang para sa prime commodities. Ang basic necessities, potable water, poultry, livestock, amo na action Bray ang nasakop. Kag ang ining mga sa groceries no? Ang prime commodities naman, why masakop ya ang price ceiling, ining GI sheets, ining konlasin, nga balay, construction materials, solar panels, generator sets, nga isa subong sang in demand good. After Mar, sa dito ko to bala sa Sipalay, Kabankalan, Tiginubaan, ang ginapang mention mo, amo ginapagwakal nila to nga nag-double to triple ang price nila after the audit na Bagyo Aksyon Mar mo. Correct. Nabilong na sa Aksyon Bray sa prime commodities plus inanggin pang mention naton nga basic necessities nagsaka-saka man Aksyon Bray ang presyo yan mo. Nag-inspection ang taga Department of Trade and Industry pero hindi yan tanto Aksyon Bray pagsaka. Basic necessities ikumparar sa prime commodities nga daw halos pilo yan mo. Sinakaay, oo. Ang resolution Aksyon Bray ginpirmahan sa Provincial Price Coordinating Council kag isubmit nila ni sa kay Presidente Rodrigo Duterte kay kinahanglan pang Aksyon Bray diri ang approval mo
Presidente Rodrigo Duterte. Isa ni Aksyon Bryan sang sabat sang provincial government sa iamo sang manugbakal kag pati Aksyon Bryan ang ginatuwag nga mga traders or retailers bla. Hindi man sila yung Aksyon Bryan makapanubo sa presyo ay kung baklon nila sa supplier mahal na gadaan. O sila ngon ang supplier ang Bryan mo una nga nagpasaka. O ti negosyante man Aksyon Bryan mo ti siyempre sulod lang. Domino effect Aksyon Bryan. Antika pati si Gov Lacson nga kung ma-impose ang price ceiling sa basic necessities kag prime commodities, may arasang sufficient na nga protection ang mga negrency consumers patok sa ginatawag nga hoarding. Kakatabo lang sobray pagtago supply sa mga negosyante kung may arasang pagsaka sa presyo mo kay tagoon nila alay. Gipagwa lang kung grabe na kitang pagtimbuok sa presyo para nakaw ilan sa dekinansya. Kung wais ang pagsaka sa presyo, laban-laban wala man sa matabo nga hoarding sa supply. Kung isa may style sa Aksyon Bryan nga amo na lang last na lang items yun ho, why na? Pero pag bakal mo, dulo-dulo may ipagwa na, last na maniliwat, sa isa naman to ka person. Amo na opportunista Aksyon Bryan mo. Oo, ang purpose ng Aksyon Bryan para nga magkagulugan siya. Alas like naman utok negosyante mo. Kapag nagasalig si Gov Lacson, suro kaya Provincial Administrator Attorney Referano Diaz II, nagasalig si Gov nga kung nakalapot na ni sa talatapan ni Presidente Rodrigo Duterte, hindi man Aksyon Bryan siguro ni pagbaliwalaon nga Presidente kag laban-laban nga yaman hindi nga aprobahan. Do may statement na sa diligan nga gabi mo about hoarding Aksyon Bryan. Aryo, si Attorney Referano Diaz, angot sorry. Magwa ang aton resolution which was approved by the council yesterday nga ibutang ang aton nga mga price control measures, and then we will be able to finalize the resolution for signature of the council members so that we can submit it to the president para ma-aprobahan sa presidente. Even those ang mga prime commodities, pwede naton mabantayan ang pagsaka sa presyo nga hindi man magtama gid ka profiteering ang negosyo sa aton nga mga kauturan. Ang prime commodities, ang automatic price control nag-apply na sa basic goods, no? Ang basic goods are canned goods and stuff. Yes, dalanad ang canned goods. Basic may ara to itemize gid ang aton nga law. It will be part of the resolution, of course, no? And we will inform you about that. So, i-include niya sa basic goods. Ang prime commodities na lang na yung aton nga ipaano, mga GI sheets, mga materials, no, amo na siya ang refilling station, generator set, although why na siya nalista dara sa aton nga prime commodities. We will still request, no, for the president to monitor and control the prices of the selling of generator set. Sa iban nga concern pa nga Aksyon Bryan, ari balantayan man ni yes. Gamay lang yun nga sugpon kay may nagpamangkot diri. Di kon may ara ireklamo Aksyon Bryan, pwede gid mapasakaan ni sila kaso Aksyon Bryan, may basis na no? Yes, pwede sila maka-report sa pinakamalapit nga DTI Negosyo Center. Sila isa nga banggalan may ara dito sa Palay may ara mada nga DTI Negosyo Center. Ang DTI Aksyon Bryan may ara man sila sa website, no? Pwede sila maka-report dira kung may ara sila na ibaluan man nga grabe ang papasaka. Posibilidad Aksyon Bryan kung mapapatud-an mapasakaan asang kaso administratibo kag base kon kaso kriminal pagid. Tiri mga negosyante, guro halos taranda padalaan man sila sang notisya Aksyon Bryan, no, regarding sini. Kag kabalo ko may ideya na ni sila Yes, so ang iba Aksyon Bryan kawat-kawat na subong kay ginaano nila ginatinguan nila ginahingagaw nila balak ginahingalitan nila ang time asambang why pa rin ma-cover sa price ceiling ang ginatawag naton nga prime commodities pareho sang generator sets pati Aksyon Bryan kon pating refilling station ba sa tube
ilakip pa rin sa provincial government nga kung pwede ilakip man sa price ceiling. Okay, dito sa may Sipalay, agang hinubaan, ang pinaka-presyo kung tani isang kada galon, 25 lang mo. Pero sang namangkot kami to, namangkot ko to, 35 to 40 Aksyon bar. Di laban-laban Aksyon Bryan nga initanan siguro kung aprobahan ni Duterte, masakop ni, no? Yung information natin ng mga prime commodities. Ari ang isa pa ka concern, after sang bagyo kag baha, ang balatian, ini sakit-sakit pa gani ako ni goon ng tao mo. Antos ka na sa halit sang bagyo, igoon ka pa sa naglain-lain nga balatian, resulta sang baha Aksyon Bryan. Ang pila ka mga probinsya, may gin-report na ila sa ring health office nga mayroon na sa outbreak sa naglain-lain nga balatian. Pero diri sa Negros Occidental, kapag istorya ni Atty. Diaz sa kay Provincial Health Officer Dr. Erna Tumimbang, so parang Sumbray, wala pa sila sang na-monitor nga waterborne diseases, no? Influenza-like illnesses, no? Ina mga balatian da pareho sa bisang leptospirosis, no? Ang gastroenteritis, ang cholera, typhoid fever, hepatitis A, amo ni por so pare nagatiluhaw mo ang pabalatian labi na sa evacuation center, pati na ganay sa pagbalik sa ila sa nga puluyan bagod man sa tubig baha. Proambal ni Atty. Diaz sa Sumbray, adlaw alaw daw mag-update ang Provincial Health Office kung may aragid man, way man kinapangayo ay preparasyon sa antiplano ng kadaan ang ato sa nga provincial government. Yari balikan ta si Atty. Diaz, angon sa Well, so far, ang PHO, wala man na-submit na concerns regarding outbreak sa mga diseases that usually follow after a typhoon or flooding, no? We hope na okay na, no? As what we reported, due tayo naman lang ang ara sa aton nga mga evacuation centers. A lot of our evacuation centers are already empty and people have started to go home and rebuild kung anong ilada nga nabilin sa ilang mga panimalay. We know that the situation dito sa mga panimalay nila hindi maayo, no? Kagrabe damo gid halitan sa aton nga bagyo tungod kay tuman gi kakusog sang hangin, no? Men sa Sumbray ni Atty. Diaz nga nabiling nga mga evacuees, mga solo-sobra na lang sila mga 800, no? Ang kalabanan nakabalik naman sila sa tagsa-tagsa ka mga puloyan, no? Okay, regarding sa mga balatian, kung di ko magsala Aksyon Mar, Siargao, may anom na tungan ng kalamatay Aksyon Mar mo, angot sina. Yes, hindi man nagsumbray lahog nga sa balatian, labi na gidining leptospirosis niyo. Magapamatay man kay kag nagpudlay bilang pamalaan sa iliyon nga leptos na galing nabatsag yung Sumbray, ihi sa ilaga nga nagaimpon sa tubig baha upog ka may pilas ka sulod ang ginatawag nga leptospira bacteria. Dinto nga may mga kaso sang dehydration man Aksyon Mar, why naging sila tubig, no? Grabe to. Tama na, interruption sang supply sang tubig. Sa pagiging dinggi. Dinggi, oo. Ang mga stagnant water, istaran gina sang lamok, pila dara mga ini gina tawag kiti-kiti bla. Nagadala Sumbray sang dinggi, damo-damo sang dapat na rin nga i-monitor ato sa rin nga provincial government, but good news kay wala pa so far sa na-monitor sila mo sa rin nga sahi sang pamalatian. Report gikan sa Kapitolyo Provincial. Yes. Inabay ko lang gamay. Ano to ganing panagtag sa probinsya regarding sa mga atop nga to? Sin nga to? Kwento siya, amo to sang 50 million pesos kagin pain. Ang gastuhan sa ng 50 million pesos atop lagi ng Sumbray na. Okay. Atop lang gid na kay ara na sa back ang mga dokumento. Siguro may supplier na gani. Atop lang na siya, kaya ang other building materials, yan naman ang Sumbray magasto naman na may counterpart na ang local government units concerned, ang National Housing Authority.
I see. So kada pamilya, ano pa, i-evaluate pa ni sila kung ano kadako sang balay nila or tatas na lang? Action man. Depende Aksyon Bryan sa listahan nga sumiter sang LGU man, no? Kung totally destroyed, kung partially damaged, Aksyon Bryan. Kaya magand ni Diaz, dapat ang isubmit sang LGU, there is a provincial government, hindi lang kay numero, hindi lang kay figures, kundi dapat submit man, may ara ba nakalista, ngalan sang talagaan. Dapat yan. Para na maisip Aksyon Bryan, oo. Pila di ka panig, ganitong ginaaman subong sa probinsya? Wading listahan ko dito, no? Sa mga sobra ko, kaya na ba ko sa 60,000? Muna, kuha na sa corrugated, inang bawod la. Yan tubig sa may araman flat, plain nga GI sets, Aksyon na Bryan, no? Mahal-mahal inay Aksyon Bryan. Mahal na siya, depende Aksyon Bryan na sa sitwasyon sa balay nga takdan sa sinang atop, no? Emergency purchase siya ang himuon Aksyon na Bryan, but silingon, dapat pagparugayon kay kadamo na sa nagahulat to, at ang Aksyon Bryan, ang temporaryo agin himo to sa provincial government, nagpadala lamang sila anay isang ining daw alatrapal bla, no? Trapal, pero na temporaryo, naging survey, bubong akong atop sa mga balay to, nga nagkalahalitan Aksyon na Bryan, no? Pero bilid ko sa probinsya, kay sinyang ihatag rekta Aksyon Marty, why na rason, ngayon mga nagkalabiktima bagyong audit nga hindi sila makapatindog sa ilang siling tuluyan, Aksyon Marty. Yes, pero ang Balde Diaz, inang 50 million na para sa sin lang, kulang pa na. Ay, gali. Lang Bryan, kulang na sa initial pa lamang nga listahan nga nakuha nila, why pag-surprise ang final. So may kabudlayan gyapon nga nasumalang sa pagkuha sa mga datos dito sa liyo nga lugar sabay sa Southern Negros Occidental. May araman sang calamity fund duro mga LGUs pa, madugang-dugagan nilang galing. May nabatian kung may LGU nga nakibot nga may audit gali Aksyon Bar, why unod ang calamity fund nila, paano naman? ang rason gingasto sa COVID-19 response. Damo sila. Ang provincial government miyara sa ginatawag na quick response fund, no? Isang gincheck Bryan ay dutay na malang bilin. Gingasto man sa bahin sang COVID-19 nga campaign. Swerte nga trahedya sa buong sa kalibutan, no? Hindi naintindihan. Natiwara sa Bryan nga mapangitaan sa ibang pagit nga source of funds. Pwede man Aksyon Bar. May diyahan din na. Kung 10 billion to, nga ginpasali ang surprise ang gobyerno nasyonal, mula tulat pag-uro, pilakbulan to. Hindi niya gamay nga kantidad, 10 billion. Iya mo, hindi niya kaya mula milyon lang. Yes. Ang guwasya ng Sumbray, matintin gidi ang national government sa paghalong, sa pag-release sang saring pondo nga pasulot ng kampanya. Amo ginang dapat bantayan manato ng Sumbray mo. Amo ginang pinuntogin mo, masidlahimuan pa politika na ba o madisgrasya kita. Kita Sumbray malikawan yung pagduda sang tao daw dari Pilipinas daw. Init kamay ang kwarta sa tiyon sa eleksyon, labi na sang sini mga nagapapili ni. Kung isa pa yung nagaginapaagyan sang atong sini nga gobyerno labi nikit ang mga incumbent. Kasi bantayan tanang kada mga utod sa mga sibilyan, bantay man kamuda, di ipang-report na kung may ideya sila Aksyon Bar para magtuluntak sila. Di malawig-lawigan, panigod mo nga makapangon ang Negros Occidental sa sining halit ni Bagyo Odette. Pag makita naman sa sitwasyon sa buong Aksyon Bar. Yes, kaniman, no? Ti, nason bulan, no? First quarter na sang 2022, marang sulod na. Maunag sumarang kampanya sang national position mo sa lokal, di ba? Yes. Tanay ko ng kampanya sa national nga mga posisyon Aksyon Bar, hindi lang puro ba nga hambal, abi ibuhos nyo ng inyong bulig sa mga biktima, abi, dira mapati kita. Kung di ka magsala, Pebrero 8 mo. Ilapit na. Magsala to lang sobra. Gani man, no? Ang lokal yati Marso na siya, no? Ang tuman ka malantayan. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang Aksyon na Malong Hinubaya,
Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita ka serbisyo, sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat Aksyon Marlon, hinabina gikan sa Kapitolyo Provincial, maunod nga balita mga ka-aksyon. Ano? So, halalong din ang mga utod dira sa mga evacuation center, kaya dira man dira sa inyo mga puloyan, nagaulan-ulan, tadaan ho. Ang mga lamok dira, ang megkong nga tubig dira, mamumudlay na. Kaya na dansang puloyan nga tarong, mamalatian pa, madisgrasya, ma-hospital pa, ma-dubli iyang kuan problema ina sa inyo siring pamilya, mga ka-aksyon. Ano? Mayo gining-ginimo ni Governor Lacson mo, nga i-monitor ining mga negosyante nga mga tuntobla, no? Nagasululog bragit. Paglibot ko to sa southern part ng Negros, mabatsyagan mo gidyang aguntos ang tawo mo. May nag-aambal yang amo na ning natabo sa aton. Tapos ibagyuhon pagin kita sa mga negosyante nga tamaan gidya ka oportunista nga sahi sa mga negosyante, mga ka-aksyon. Kasi ay di ba nastan sila kay way nagkalausdang ang negosyo nila sa bagyong udet, mga ka-aksyon. Ano? Pero ako saludo ko sa probinsya, sining ginaplano subong kag 50 million pesos na pagbakal sining mga atop nga inisang puluyan, mayo na itiktaya singin mismo, hindi kwarta. Kaya kung kwarta, irikta matag di sa mga nagkalabiktima, kung kisado mapurnada pa, kay ang ibang basi hapit, mabakal na duway lang. May ning atop mismo, kay may rason, kaya hindi sila makapatukod, liwat, kag maka-umpisa sang pangabuhi, kay may atop na sila. Kaya mga LGU, dira, bulig makabos probinsya, i-plaster niya man bulig nyo sa inyo sining nga mga na biktima nga mga pumuluyo, bisan ibakal na lang kalansang, ibakal ka 2x2 da, ihaligi nila, simento, o kung makahuluhalublak sila abi, na? Kaya isang Lunes ang gabi, nagligad nga si Manang first day ko to, o first night ko sa Sipalay, nagagawa kita mag-action kag mga areas nga affected ba. May mga tawo to yang bisan way nagidya balay ubos ng balay, pero hindi tagidya maghalin. Naghimo sang hayob-hayob, trapal nga daw 4 square meter malang kadakuon gani. Importante, hindi lang matunugan. Dira nila yan, o kung dira sila yan ang tulog, kag nagapaaga, kung di nahamtang ang balay nila, naway naman da gani, lugar na lang sang duta, dira man sila nagahuluhigda. Ang balko gani, kung man kamo dinahadlok sa manog, kay tido kalibunan man tos puntaho, di gani, mga sapat-sapat diri abi, ting sabat sang pobre nga mga biktima sang bagyo, siya basi nagkalamatay man to sila sa baha ang kato nga mga kasapatan, mga ka-aksyon. Nabalang nga istorya sa aton, pero nagatulo ang luha kagang mabatsyagan mo gidya ang kung sa Tagalog pa durog-durog nga tagipusuon bangod sang ila sini nga sitwasyon, mga ka-aksyon. Lagaw pa ko to sa ila, maglanagtaw sa iriyan nga medyo mahina lang ang imo sining tagipusoon, matulo ang luha mo kang sipon mang sililimpon sang ila sining sitwasyon, mga kaksyon. Intrahan pa ginabi sa mga politiko, abi, ang pulopanagtag sang ayuda, at iway naging kamuya pulos kalibutan. Pinunto na ginang inyo iya. No? Si Senador Mig Subiri, gani, interview ko sa iya sa Kabangkalan sang Miyerkules, naghahatag to siya, kuwan mo, sa southern part ng Negros, kung di ka magsala, sobra 200 kasako, or sobra 1 kagatos kasako sang bugas, naghatag to siya. May mga food tax, may ara sa mga tent, mga kaksyon. Nag-interview kita dito, nakamuno ko siya gani mo, nalikawan ang pamulitika. Kaya ang iya guro kapag panagtag diri sa mga nabiktima sa Negros, sa Bacolod, daw na bunuhan pas politika. Ang ban ni Subiri, sa hindi ning panahon nga magpamulitika kita. Iniya, ginhimo ko ni, ang bal niya, kay tungod, bululigan ang ining mga utod naton. Hindi mo silingon nga ang iya siling ating ayon taga Negros Occidental, nagbuligid siya. Just because nga ini siya public official, senador, kag palangga iya ang Negros Occidental kag Bacolod, why na sang pagduha-duha, nagpadala di siya
kundi ko magsala sa Negros Occidental 200 kasako. Sa kabankalan nga ginpadala nito una, 100 kasako sang bugas. May ara man sa Sipalay. Sa Bacolod din, isa man ka gatos kasako kabugas man ang bilin ni Zubire. Ang tagagbanya nga likawan sa mga politiko sa lokal nga politikahan ang iyabulig dala yuhom nga do ka sarcastic bala nga yuhom nga do may nabatian gid siya iya nga hindi maayo nga tinaga gikan diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Sa mga incumbent nga do kamo gini basi mag-uyat sining pundo nga ayuda ipanghatag yo gina gabaan kamo kung gamiton nyo na sa politika ninyo, mga ka-aksyon. Magabalik kita dugay-dugay sa dugang mga balita, i-check ko karon ng patrol, sining isa ka-aksidente nga nagluntad sining nga hapon, isa ka farm supervisor, damo gini napatay dira sa may circumferential road, mausus ko. Karon na, sa aton sining nga pagpangalagan. Pero daligid lang, kay ginay-dorso ko sa inyo ang may TC, ang alkaline nga vitamin C nga pamatun. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio kita ulog na na'y saan ang mga kalintangan responsable at ang balita pagdayon na ipalaknan malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nagkalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga.
sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Gubo lang makuhaan pa sining aksidente subong yang hapon gid lamang ho diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon ba masubo man ini no. Sige, check nato na sa mga greetings naton black ang akon nga ang net naton diri do kahina gid subong sang internet nato no. Pasensya gid pero kabalo ko ara kamuda kada programa naton ara gid kamuda hindi lang naton malawag aray mga ngalan ninyo because ang aton siring sitwasyon sa internet mga kaksyon. Salamat yun ano. Maybe siguro available ng patrol siri bateryon kay kwaon talaning balita ho nga isa ang patay sini ay naano man nga sitwasyon. Love action dyan diya sa patrol. Action dyan ay gabi. Masupo ining balita action dry kay ining isa ka lalaki, isa ka supervisor sang isa ka farm do ang information sa kapulisan nagatrabaho ini sa may Taala Farm bala diri may syudad sa Bacolod ang nagamaneho sining motorsiklo Aksyon na Bryan no. Ang driver ko nang napatay ining ginkilala kay Mark Joshua Mendez 24 anyos taga Sitio Tamao Barangay Langob syudad sang Escalante ini sa Aksyon na Bryan ang nagamaneho sang Yamaha Sniper na motorsiklo na may plate number 0601 0778-069. Ginawag ginaton ang sa isang sasakyan kag ang plate number kay nagapangayo diri sa bulig ang talisay sa PNP nga base pa lang kuno ba makabalo kag makabati ang pamilya sini makapag-angot sa pulisan sa talisay action drive. Kay ang natabo sa diri according kay Police Master Sergeant Jade de la Cruz nga ining sniper halin sa may northern portion sang Dalanon but silingon from Silay area ini siya pabalik na ini sa Aksyon Drive sa may syudad sang Bacolod. Ara man sa sakto nga linya dili kay sugat pa ini sa Nissan Almera bla ang auto ini siya sa Aksyon Drive ginamaneho ni Michael Gaurino 38 anyos sang San Dionisio Subdivision Barangay Granada syudad sang Bacolod. According to sa investigasyon sa kapulisan, ginpayag man aligasyon lang niya sang driver ng auto kay wala sa ibang saksi dito sa lugar kay ina kumo nagabunok ang ulan. Pero ang sinakson ba di makanikanay makunong lakat sa panahon. According to kay De La Cruz, kag nga gipalabot sa sang aligasyon sining driver sang auto nga nag-agaw kuno sa linya ining motorsiklo layo pa lang kita ina nga nagahagunos ang agi sang motor. Kulti na Aksyon Bryan nga tiway guro ni nakapreno o kunabi nga nagkalikaw man ang auto head-on collision ang nagbunggo no ining motorsiklo sa auto Aksyon Bryan and nagtabog ining driver sang motor nag-igo pero actually sa may windshield gid sang auto antes pa man ining magtabog sa tiyak na dalan. Bangod sini may mga todo man nga impact Aksyon Bryan ang naangko no of course ang pilasin sa ulo aligasyon ang helmet do nagtabog ang helmet Aksyon Drive sa mo sina nga aksidente mismo nga nagaluntad una bing nga nagkigo dito sa
sa may windshield ng salakyan ang piso ni nagtupa sa may duta. Dead on the spot gid ining si Mendez matapos makangkol sa madalong mga kapilasan sa ingalawas. Alam tabo si Lidri bagod sang impact ginapayag ni De La Cruz nga ginwarik pagani isang driver o isang auto ang iyang lakyan pawala. Amo to ko makitaan sa pila ka mga naragway nga naglampa bisan 3 sa transaksyon at subakolot nga nakita naton. Ato na yan sa may opposite lane ining salakyan dara sa gutter dampe kay ginaligar sa driver nga ginduso ginwari kaya makadto dito sa may wala ay man nga wala guro sa sugata kay kondri sa tuwak sumbay may ara ang mga kaiping ng mga salakyan nga nagabiyahe man padulong norte nga bahin sang sudad sang Talisay. Aksyon dyan, yes, marami kitani do kung may saksigid na makasugid sila kay ti ining napatay why na ni siya chansagid na makadepensa sa kagalingan niya paano naman no anyway isalig na sa pulis kay kung pamatian pa ang motor nag-agaw sa iya sining linya. Pero kung nataon sa mga litrato, ato to siya sa may tiyak na linya, ining auto sa wala ka portion sa opposite lane action na dyan, di ba? Yes, amo tong akong ginpalabot kay Sir De La Cruz, kay ako na mismo nakita action by, pareho kita observasyon, ang auto, ato sa tiyak na linya, no? Kaya mo matuwa rin payag ko kung bala may ara sila possible witness, kay ti makaluluoy gid man ining driver bansang motorsiklo kay pila sa depensa sa kagalingon ang aligasyon pagid lamang sang driver sang auto action drive ang nabatian sa aton nga mga kapulisan. Why kita yung pagpanaksyon dyan nga why tagapati sa affidavit sa mga panugiron brother sa driver sang auto dali kasi why isang makapamatuod aside sa iyay nga kung hustong ginambal niya sang aton nga doubt bala hindi madula ikaw kag ang nagpamati suwong siya dyan, no? Yes, pero may ari diri nga gina-check sila nga may maka pamatuod ko na nung natabo action drive, may dashcam ang auto. May na-record. So, ang baldari ni De La Cruz, nakita nila dito kay nasalakyan, wala naman natandog sa driver. Amo tong ilang o sa soundbar na adlaw, o ilang nga masakyar, kung malaman kung ano gid ang natabo action drive, sang ining aksidente nga nagduntad kay nagilamang sang hapon. May ari kita did action dyan sa mga breath analyzer, analyzer panahon sina? Ang breath analyzer, do wala sa action by nila lang ginagamit rin. Do wala kita sinaksahi isang equipment guro, like sa mga sang Talisay, do nga makabulig na sa tani, kato identify kung bala. Kay dugang na nga kaso action by mong do magkabalo ko, ginaad na nga kaso subong kung mamamtudaan nga nakainom ikaw o kung nakagamit ikaw nga may mga illegal abi nga mga pagkabutan nga ginagamit ikaw. Pero for ano na action Bryan, no? Pero dako gid man talay mabuli kay inagi pamangkot kato kung gitay dalam sa medical examination doon so far wala pa gin undergo medical exam ang drivers ng auto kay ang ila to matabo do for reglementary period gid lamang nga gin undergo sa visa for 18 hours action drive. Kita dirata mabalaan kung sino sila nga duwa ang naka-inom abi kay kabalo ka kung kaysa ining nakainom-inom ka part gini kung kisa sa aksidente action dyan mo. Yes, no? Maka-apekto gid man na sa ilabi na sa pagmaneho sa salakyan, no? Kag amo pag natin ingon yun ato basid laga hindi ka kamorot sa dalanon kay nagadulom kay nay, no? Perting nga bunok sang ulan sa norte nga bahin sang sudad sang Talisay action drive. Pero hindi sa isang auto wala man injury sa dyan? Ang sa auto wala siya ng injury. Pero wasak lang tong iyang makina sa tubang ang windshield damage man. Go in terms ng mga pila sa lawas, may mga raguro-guro gagmay, bagras, yung nagsarabog pala ng mga kristal, pero hindi kitanto mo silang kadalom action drive. At ako naglupad ining sniper nga ini mo, perte. Oo, naglupad sa bali sa De La Cruz, nagtabog ini ito, nagbunggo una sa windshield ng auto, and then after to action drive, nagtabog ini, no? Noon nagbunggo, wala ba ba impact dito sa may windshield, nag-bounce back, nagbalik ini action drive, tabog sa may piyak na dalan, opposite lane na action drive sa nga ginausoy mismo. Sige, action dyan, ayaw lang ko sa imong tingog ni Sir De La Cruz na i-help na i-patrol sa nila cross dyan. Thank you, Ken. Yes, action Bryan, mo na ang pinaka-latest nga update sa may kangtan sa investigasyon sa kapulisan, kaya ang aksidente na nagduntad, siniginamang hapon, sa mismo sa area sa barangay Matabang, syudad sang Talisay.
Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz nga nagasaling sa tutanan nga mga kaaksyon sining kaman nga bahin sang Pinas laboton ka sa mga balita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Salamat sa dyan, patrol nga balita, sining nga hapon, bauti pag hinay-hinay gina, no? Way pata kabalo kung sino ang may sala sa to, etidal, palayag palang sa driver sa auto nga buhi. Ting sa motorsiklo to ya, may natuya siya sa makadepensa pa, ang makabulig sinisaya ang may dashcam kuno ato, no? Timayo man, kag kung may witness, dira, guwa man kamo para guwa man ng kamatuuran sining nasambit nga aksidente. Amo na ibudlay sa Pilipinas kay wait sa mga breath analyzer diri diyang aton diriya nose to mouth. Kailangan karon simutan ni pulis ang baba sang tawo kung may isog-isog si pulis at isimutan niya kay mabala niya ba nga hubog o kung hindi pero pwede yun na butigan. Ay sus ko, kag sino man din pulis gusto magpakuswa sang sungad sang driver abi nga hubog mga ka-aksyon, ano? Ay, sus ko. Anyways, babalik kita dugay-dugay para sa dugang pagin sa mga balitaan. Standby, mga ka-aksyon. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin, lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang nuriyagan sa manager, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry
sa mga FM stations nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung pinay nag-amat-amat ang kamisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo isa nagdamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan.
Kon kalingawan ang pagaistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Baka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Naman ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iya karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nanging kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB number 1. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na gina pangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-kuot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB number 1. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020. I'm pretty sure nga puno man kamo sa information dira nga na dulot naton sa gabi sa aton sila nga pagpangalagan sa Aksyon firing line. Diri sa Aksyon Bryan Morden nagapasalamat gid kag nagaagdaman no sa Aksyon Night Patrol karon gidugal with Aksyon Marlon Genovia. Magdilibati kita boss sa mga gyapon nga istasyon kag oras mga kaksyon sa din ka man sa Pinas labuton ka sa amon siri balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.
sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.